Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Mao ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa naman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi.
diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako kay Rufina. Nagapanuigon sang 45 anyos. Isa ako kakabulig sa balay sang isa ka manggaranon nga pamilya. Ang akon ama, tawgon ko lang kay Inday Edmunda. May bata sila sang iyabana nga 4 kabilog. Ang magulang, may asawa na, kag ang 3 niya ka anak, ato sa abroad. Kag amuin na ang nagapadala sang sustento sa ila. Samtang, ang iyabana nga sinunoy Gaspe, may negosyo nga abono kag mga tulokon sang manok nga inugbulang. Ang akon ama tama ka relihiyosa. Isa sadto ka adlaw, ginpatawag ako ni Inday Edmunda. Diri sini nga bahin magasugod ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ginpatawag mo ko day Edmunda? Oo. Naglisensya sa akon si Magdal nga mamana na siya. Kag mapauli siya sa ila para nga magpakasal. Ay, amo gali day? Mamana si Magdal? Oo, mamana na siya. Kag amuin nga mangita ako sang isa nga mabulos sa iya bilang kabulig. Amo gali day? Uti, sinong ibulos ta sa iya day? Amo gani nga ginpatawag ko ikaw. Kay ikaw mangita sang mabulos kay Magdal. Ako? Hindi ba lang nga malapit malang ang inyo barangay? Ikaw anay ang mangita sang kabulig sa inyo. Ati, huoday Mangita ako to sa amon sang kabulig. Sige. Kag kung makakita ka na, dala siya dayon sa akon, ha? Huoday Nagapangita sa isa kakabulig ang ama mo? Oo, nay. Naghalinabing isa kakabulig mo. Mamana siya kuno. Ay, amo gali? Oo, nay. Sino ayan ang maluyag nga magsulod bilang kabulig, nay man? May kilala ka da? Ang bata bala ni Miga Adilfa nga si Dara. Wala na siya sang ubra. Kaya nagsira na abi ang parlor nga ginaubrahan niya bilang manicurista. Kag pigado gid sila kaayo. Abi, kadtui siya. Kay basi sugot siya nga magtrabaho bilang kabulig. Ati, huunay makadto ako sa ila karon. Matuod nang? Pabrahon nga ako sa imo ama? Oo gani. Basta desidido kagid ha? Oo Pigado gid kami kag ti wala na ko trabaho. Kag si tatay, wala man ubra. Tapos ang ilagi na pakyaw nga balay. Amo na nga, wala naman siya ubra Ate, sige upod ka sa akon ha? Kay ipakilala ko ikaw sa akon ama. Ay ugali, may ihambal ako sa imo. Ano ina? Kung pamangkuton ka gani niya sang imo nga relihiyon, masiling ka lang born again ka Ay, hindi ko born again Pasi kung hindi ka nakaroon niya pagbatunon. Born again nga daan ang akon ama. Ti ikaw yaw. Anong reliyon mo? Katoliko, kuya. Uti? Wala siya nagpangakig kay katoliko ka? Wala man ko nanugid mo. Ginbutigan ko lang ang akon ama. Nagaugyon lang ko kung anong iya nga isiling Amo gali? Ugyunan lang siya? Kung anong ihambal niya parte sa reliyon? Oo. Amo inang buhaton mo. Kag maayo na siya sa imo. Ati, sige Sundon ko na lang imo ginasiling.
Magda, amo gali ni si Dara, day Masulod siya kuno bilang kabulig. Mayang aga, ma'am. Ano ang nahibalaan mo nga trabaho sa balay? Ati, madamo ko sang naibalaan nga trabaho, ma'am. Makaibalo ko manglaba, magpaninlo sang tanan nga bahin sang balay. Kag kun ano pang isugo mo, ma'am Maayo. Isa ka labandera si Magdal. Gani magpanglaba ka man. Ati, oo ma'am. Manglaba lang ko. Amo lang ang trabaho ko. Kung makatapos ka na panglaba, kag wala ka na sag obra, magbulig-bulig ka man sa iba nga kabulig diri. Ati, oo ma'am Oo, gali. Anong relihiyon mo? Kwan? Born again? Ati, maayo. Pareho gali kita nga born again. Magahangpanay kita sini. Joy lang. Kabalo ka naman sa hindi born again. Kabudlay ispilingon. Si Dextra gali. Ang kabulig namon dire. Born again man ina. Nagpapangita sa akon sang kabulig si Inday Edmunda. Kag namangkot ako kay nanay, kag ang ginreto niya sa akon, amo si Dara. Kag ginadvisean ko si Dara nga hindi la siya magpanugid nga hindi siya born again. Sa pagpadayon ko pagid, Nang Rufina, si Dextra gali nga kabulig diri. Born again man? Oo. Kita mo ha? Vibe sila nga duha ni Inday. Ginadala na siya sang aton ama permi. Labi na kon mag-shopping, kagdason, magkaon sila sagwa. Siya na ang upod. Ay, nahimo siya gali nga daw bodyguard, no? Daw amugid sina. Gani magpakuno-kuno kagid nga pareho kamo sang relihiyon ha? Ati, oo Indi kagid magpasat-om. Nga nagasimba kagid sa imo nga relihiyon. Te, ikaw gani, katoliko ka man. Oo gani. Pero wala ko yan nagapahibalo sa iya yung katoliko kuya. Kung manguros ko, kinatago ko lang. Man ang panguros daan, tanda na yan sang katoliko. Oo man. Siling nila, ang panguros, tanda sa mga yawa. Oh, sino na yan nagsiling? Ang amon pastor Tanda na ko no sang yawa, yang krus. Man, nagapatunda ina sang kalisod. Kay man, dragilan sang kunong mensahero sang Diyos nga si Jesus. Amo na yang patimaan niya nga si Jesus, anak sang Diyos. Oo apang mensahero lang ina. Suluguon bala kun baga? Ay saan mo na siling ina? Kay anak na siya sang Diyos. Amo gani na. Ginpadala lang siya diri sa duta. Agod nga na magpalapnag sang maayo nga balita. Kag hindi siya dapat yung kilalahon nga Diyos. Ay, ambot Bay ina lang da Hindi ta na lang paghambalan ina. Kay base kun mabatian kita karon ni Inday. Ay, tandaan mo gid ha. Born again ka man. Oo Kanami sang blouse mo, Dextra, no? Of course! Bayo inisang anak ni Ma'am Edmunda, nga to subong sa Amerika. Ginhatag niya ini sa akon. Kay nakita niya, nga daan na ang blouse ko. Wala siya makahibalo, nga nagapakuno-kuno lang akong wala sang bayo. Parang hatagan niya ako. Isa lang nga daan ang relihiyon namon. Ay, amo galit Dextra? Oo no. Amo ina nga stylan mo lang, okay na. Ay oo gali. Inang si Amerigo,
nagapaduding sa imo? Ah? Sino nga Amerigo man? Inang driver bala ni Ma'am Edmonda? Ate, oo. Nagapaduding siya sa akon. Pero wala ko siya ginasapak. May nobyo na kuya sa amon, no? Kag mas gwapo pa sa iya. Sino nga niya? Si Leroy. Uti, nga nagapaduding ka man kay Amerigo? Wala Wala ko na nagapaduding sa iya ya. Faithful kuya sa akon nobyo nga si Leroy, no? Kalaw ay man sa ngalan niya si Leroy. Duka budlay ihambal. Leroy. Oti kundi, nagkulo ang dila ko? Wala niya nagakulo ang dila ko yan, no? Ay, maglaban ang gali ko Dira ka na, Dextra. Ato na siya, ho. Wow, may nobyo na siya gali. Apang nagapaduding siya gihapon kay Amerigo. Ginatandaan ko man nga daan na si Amerigo para sa akon. May nobyo na siya. Kag kung nobyohon pagid niya si Amerigo, di kundi, duha ng nobyo niya Samtang ako wala pa. Hindi Hindi ko magpasugot nga makuha pa niya si Amerigo. Buhaton ko ang tanan para nga mangin akon si Amerigo. Day Edmonda, may isugid bala ako sa imo? Ano ina, Dextra? Inagali si Dara, day. Lain man ang iya relihiyon? Ano? Lain ang iya nga relihiyon? Siling niya, pareho kami sang relihiyon. Nagabutig na siya, day. Ginatugtan ko ina siyang magpauli kung Domingo para nga magsimba siya. Oo man, no? Pero wala na siya nagasimba sa ato na relihiyon, day. Kundi, nagasimba siya sa iban nga relihiyon. Ano? Oo, day Edmonda. Ay, day. Palina na siya baladay. Kalain man nga may membro nga yawa dili nga naga-istar sa aton balay. Amo gali Nagabutig gali siya sa akon. Butigon man gid ang babae nga ina, day. Gali Day, palina siya Tagon ko siya, day? Hindi. Hindi na. Kag-abi mo, sa aton relihiyon, ginatudluan kita sa aton pastor na magkaluoy sa aton isigkatawo. Kag hindi man ako maluyag nga madulaan siya sang sweldo. Ganihatagan ko siya sang kahigayunan nga magbag-o sang relihiyon. Gusto ko, masaylo siya sa aton relihiyon. Ay, hindi niya pwede, day. Hindi pwede ang ikratan sa aton nga relihiyon. Amo gani nga hatagan ko siya sang kahigayunan nga magbago. Kung mapasaylo ko siya sa aton relihiyon, dako nga dungog ina para sa akon. Kag dayawon ako sa aton nga pastor. Buhaton niya ako nga ehemplo bilang isa ka agalon nga may maayo kag may maluluyon nga kabubuton. Kag bangod sa akon ginhimo sa akon pareho, ang mga anghel sa langit nagasinadya sa kalipay. Kag abi mo, doon sa mabatian ko pang ila pagkanta. Ang ila kanta, hindi na aliluya, kundi Edmonda. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak
sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!